Kada gabi, nagapanalong sa pakinhason si Arnel Acabo. Ginalakat niya halin sa iya nga balay pakadto sa iya bangka sa igad sang baybay sa barangay Campuyo sa Banwa sa Manhuyod, Negros Oriental. Ginalibod niya ini sa mga bangka sa mga turista nga nagakadto sa popular nga sandbar. Anong oras ka umaalis? Mag-ano ko, magpalinda ako, mga 6 o'clock, putol ako sa dagat, magsisid ako lang. Mga scallop. Ikaw mismo nagsisisid? Oo, ako mismo nagsisid, mga oyster, wild oyster. Oo. Tapos yung mga 8. Dami na mga boat na punta lang sandbar. Mag 8 AM, marami ng tao doon. Dami ng tao. Binibenta mo na siya? Dito ko na, yung isang bucket, 300 lang isang bucket. 300 pesos? Oo, ako lang magbiyak. Ikaw na lahat? Oo. Ginatawag nga floating 7-Eleven sang iya nga mga suki ang iya nga bangka. Unod sini ang ginalibod niya nga mga butong, mga pagkaon kag ilimnon para sa mga naga-excursion. 7-Eleven sa dagat? Kasi yung mga guests, ang tawag na sa akin, may 7-Eleven sa dagat o. Doble kayod siya. Nagapanalong siya sa pakinhason kag naganegosyo para may mapakaon kada adlaw sa iya pamilya. Wala man siya sang day off. Lunes tubtub Domingo, padayon lang sa pagpanagat sa paglibod sa iyang mga baligya sa baybay. Pero sang Domingo, ang sadtuan ay mala paraiso nila nga dagat, amat-amat nga nagpula. Ang iban, gintawag ini nga Red Sea. Nagkambyo ang kolor sang tubig dagat. May nagtuluhaw nga patay nga mga isda. Nag-amat-amat pinauli ang mga turista sang Domingo nga adlaw. Ang sandbar nga ginadagsa ka turista, gindagsa sang patay nga isda. Makita mo rin yung patay isda? Dito, yung dati mayroon. Pero ilan lang. Oo. Pero doon sa White Sandbar, dami. Ang daming patay na isda, sir. Daming patay. Lunes, wala na sang turista. Hindi naman sila makapanagat. Wala gintugutan ang mga turista magpa-sandbar. Wala naman ginatugutan ang dolphin watching. Gindumili isang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pagpangisda kag pagpanguha sa mga produkto sang baybayon kay delikado, base kontaminado. Ang dagat nga parte pa sang Bais Bay, ginbansagan sang iban nga Red Sea, bangod nagaagaw-agaw pula kag itom ang kolor sang tubig. Parte pa ang ini nga dagat sang Tanyon Strait, ang pinakamalapad nga marine protected area sa Pilipinas. Pero may nagalutaw nga mga patay nga isda. Ang ginhalinan, narusdak ang dike sa wastewater pond sa Universal Robina Corporation Ethanol Distillery Plant. Voluntaryo nga naguntat sa operation ng URC sunod sa Environmental Management Bureau o kun EMB. Gindagdagan man sila sa cease and desist order tubtub nga masulbar ang problema. Ang ginatudlo sang kumpanya nga rason, ang series sang linog kag mabunok ka ulan gani nawasak ang dike. Suno sa EMB, halos 15 metros ang kalabaon sang dike nga naguba gani nagkadto sa dagat ang wastewater sang ethanol plant. Nag-dukuan sila sir, nag-voluntary close sila sir, voluntary stoppage sila sa operation nila. Before pa nagwa ang orders? Until such time, yes, before na magwa ang order, until such time na madres ang problema. Sa tansyar sang EMB, nagdangat na sa 3,000 hectares ang Tanyon Strait ang naapektuhan sang ethanol wastewater spill. Ang naapektuhan, duha ka mga LGU, ang Manhuyod kag Bais City. Mga lugar nga kadamaan sa mga residente nagasalig sa pagpangisda kag turismo.
Suno kay Arnel, sadto pa basta magbunok ang ulan, nanodisyahan na nila nga nagapula ang tubig sa dagat. Yari na pala siya na nag-discoloration pag malakas ang ulan. Pag malakas ang ulan, may ano na kami, may nakabahan kami kasi hindi namin makita yung magsisid kami kasi may ano na mga color na, mga pula-pula na. Oo, tuwing na malakas ang ulan. Tuwing malakas. Oo. Pero karon masyado nga maano na, gabi ang dagat niya. Natabo gid ang ginakakulbaan nila. Natabuna na sa nagapula ang halos bilog nga area sang dagat kung sa diin sila nagakabuhi. Pati sa mga mangrove area, nagitom ang tubig. Sa punta nga puerto, makit-an ang magagmay nga mga patay nga mga isda. Sa Huwebes, ginpatawag ang mga apektado nga pumuluyo sa manhuyod. Ang DSWD nagpanagtag sang family food packs. Si Arnel aga pa nagpila. Para sa iya, dako ini nga bulig para makapiyan-piyan, ilabi na nga wala gid siya sang income. Ang isa niya kabata, napatapos niya na sa pag-eskwela kag may pamilya na. Ang isa, bag-o lang graduate sa college. Kag ini nang imposible bangod sang iya pagpanagat. Subong, nagapang utang sa anay sang kwarta para may magamit sa pang-adlaw-adlaw. Ano lang, naghiram lang nga utang lang. Utang? Utang lang kami para hindi lang bigas. Oh. Mahirap talaga. Wala kami walang income araw-araw. Hindi natin alam kailan siya babalik sa normal. Kailangan siya babalik. Pero hindi natin alam kailan. Yun yung problema. Hindi alam kung kailan. At kung yung dagat na damage ba o okay pa siya, yun hindi natin alam. Hindi namin alam kung babalik yun. Wala lang, wala. Hindi alam. Suno kay taon Administrator Richard Andaya, nakahibalo siya nga ang duha ka mga box sang family food packs nga ginhatag sa mga apektado nga pumuluyo hindi makasustener sa ila kinahanglanon. This is initial help muna, initial lang muna, sir. DSWD. Pero sir, hindi ito makaano talaga sa pangangailangan ngayon ng fisherman. Hindi siya maka-sustain kay ang effect ane, so dugay mo ni epektuhan. Livelihood kasi eh. Oo. Ang livelihood nila panagat kanya unsaon na pagkuan kung dili maka-recover dayon ang atong kaning dagat sa binang mga oxygen content nila. Nagahibalo siya nga long-term rehabilitation ang kinahanglan para makabalik sa normal ang pangabuhi sang mga mananagat. Suno sa URC, nagakooperar sila sa DNR para matagaan sang solusyon ang ini nga problema. Si Arnel, wala makahibalo kung saan magbalik sa normal ang tanan. Tuwan ko kung mabalik ba ngayon. Ilang araw pa siguro, tagal-tagal pa pabalik yung tinaw. Mablo ng dagat. Matagataгаlan pa. Tagalan pa. Sa karon, wala pa mahibaluan kung ano kalawig ang kinahanglan para maumpawan ang dagat nga naghatag sang palangabuhian sa kadamaan. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subado, kaginiyang Tripping ni Romeng.